Mga ka-K5 anay preso bangod sa illegal nga droga. Liwat na dakpan sa ginpatikayon nga bypass operation sa probinsya sang Iloilo. Dakop panganay preso bangod sa illegal nga droga sa drug bypass operation sa barangay Dawis Nulosen, Iloilo, gabi sang Nobyembre 23. Sa diin ang subject kamo si Joseph Magno, 50 anyos, kag residente sa barangay Libo o Dingle. Sunod kay Police Major Daji Drima, Chief sang Provincial Drug Enforcement Unit o ng PDEU, nabaklan si Magno sang isa ka plastic sang ginapatian sabu gamit ang 6,000 pesos nga bypass money. Na-recover sa posisyon ni Magno ang isa ka na tied kag isa ka heat sealed plastic sang ginapasuni sabu nga nagabugat sang 89 grams kag may market value nga 605,200 pesos. Base sa pulis, madugay na nga ginamonitor si Magno. Tob-tob nga naaresto kag sa 2nd kag 3rd district sa probinsya sang Iloilo nagabaligya sang droga. Anay nga tokang surrenderi si Magno kag napreso sa tuig 2012 kag nakagwa pinagi sa plea bargaining agreement. Aminado naman si Magno nga nagabaligya kag nagagamit sang shabu pero ginapanginwala ang na-recover nga droga sa iya. For the background, ang aton subject madugay na ini siya ginamonitor sang aton nga PDEU, especially ang team 1 naton diri sa 1st and 2nd district. Ang sining area of operation nag-cover ini sang the same nga distrito, no? 2nd and 3rd district naton, particularly ang municipality sang Dingle and Santa Barbara, and including this municipality, the municipality of Nulosen. Mga ka-K5 panugyan ni Police Major De Lima nga wala sila nagakatakay nga magpatigayon sa bypass operation kutob sa mga individual nga padayon nga nagabaligya sang illegal nga droga diri sa probinsya sang Iloilo. Balita nagikan diri sa Banwa sang Nulosen. Ini naman si K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.